Paghimugasan namon nga poblasyohanon! Welcome to our first Himugasa Festival and Barangay Poblasyon, Kawayan Negros Occidental. Himugasa Festival sa Barangay Poblasyon. Baryo namon nga poblasyon. Sa sining aktibidades, amon ginatagaan balor ang amon dunang manggad sa dagat kag bukid. Gani ginaimbitar ta kamo sa pagsaksi sa amon First Himugasa Festival. Kag naga himugasa, mapabukid man ukon baybayon palang abuhin nan sang tagsa sa amon. Tagsa ka poblasyohanon, relasyon ang amon pundasyon. Oh, kami nagahimugasa sa mga bugay, San Pablo ang Santos, ang Banwa kag amon baryo. Nagagiyak ang bulik sa tagsa samon, kasadya sang amon kausa. Padayon Poblasyon, Banyog, Kawayan. Ini ang inyo alagad SK Chairperson Christian Tibalya. Maupod sa Sangguniang Kabataan, Council of Barangay Poblasyon, ang sentro sang kasadyahan kag komersyo sang Banwa sang Kawayan. SK Poblasyon, Sanyog, Kawayan. Amon igapa kilala paghimugasa sang bugay sa amon sa panganay nga barangay. Diri sa Barangay Poblasyon, Kawayan Negros Occidental. Poblasyon, salamat sa bugay. Welcome! First Himugasa Festival, Barangay Poblasyon.